Maayong aga mga kauturan kag abyanan, ini si brother ninyo Nar Madera Aguilar, kag sinigid nga takna. Alas 10:30 hasta alas 11:30 sa aga, maga-updanay naman kita diri sa aton programa sa kahanginan, ang oras sang inspirasyon. Mabatian ini tagsa kasabado sang aga. Diri sa paborito ninyo nga waragwagan, ang DYDA 1053 sa lilisuan sang inyo mga radyo. Kag paagi sa ang Dios Gugma Media, kita ululupod nga magabaton sang maayong balita, mga dinalan mensahe kag artikulo, mga dinalan kag panghuna-huna nga aton mabaton online, kag ginapakigambitan naton, subong nga ginapakigambit man naton sa tanan naton nga tagpalamati, sa aton mga brothers and sisters sa aton komunidad, nga sa diin nagahiliusa kita sa pag-welcome sang good news, nga mangin gabay naton sa aton mga buluhaton, kag inspirasyon sa matag adlaw naton nga pagkabuhi. Ginatamyaw naton ang tanan-tanan sa aton komunidad. Sa diin kita ginapanguluhan sang aton arsobispo, Archbishop Jose Romeo Lasso, sa inspirasyon man ni Father Fremar Silva nga aton spiritual director, kag sa pagdumala ni Brother Edwin Daulo nga aton head servant. Siya ginaupdan sang iya bugos nga panimalay ng Diocese Lia, kag sang mga kabataan kag kaapuhan. Kag subong man sang mga brothers and sisters naton nga tagpatigayon sang nanari-sari nga mga ministriya sa aton nga komunidad, kag sa ila didto sa mga duog nga may mga chapters kita, kag malambutan sang aton nga presensya. Kag subong aton nga pagapangamuyoon ang matag adlaw nga paghalad sang kaugalingon. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. Labing mahigugmaon nga Amay, nagapasalamat kami sa imo bangod sang dulot sining bag-o nga adlaw. Buligi kami nga usaron ini para sa imo kadungganan kag kahimayaan. Paagi sa imo grasya, kabay nga imo mahamutan ang tanan namon nga mga hunahuna, pulong kag mga buhat. Bangod sang imo dako nga kaluoy, o makagagahom nga Dios, ipahilayo kami karon nga adlaw sa sala. Kag apini ang imo katawuhan sa tanan nga mga kalautan. Kabay nga ang balaan nga Birhen Maria, iloy sang amon manluluwas, magamlig sa amon sa iya dayon nga pagtabang, kag paagi sa iya mga pagampo, kag sa bulig sang tanan nga mga santos, magpabilin kami nga maukod sa pagbuhat sing kaayuhan para sa imo lamang. Ining mga kaayuhan amon ginapangayo paagi kay Hesukristo nga imo anak kag amon manluluwas. Amen. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. Kag karon mga kauturan kag kaabyanan, aton na nga paghahatagan refleksyon ang salmo nga balasahon naton para sa sining adlaw. Kag ini paagi sa isa ka musika nga igapatukar sa aton ni Brother Arnold. Yari na ang aton nga pagpamati.